alertness and presence of mind sa school sa aking kabataan? I-Memory. Advance na yan. Memory Advance Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Dala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplansa na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansa. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling! Come to Mama! Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw pala ang may diabetes. DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras, 7:14 sa aga. Oras kinatulong sang ascorbic acid Mighty C, DTX 500, Klinika Spore Biotics, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Hindi uurungan, punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. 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 Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, 5 de Nobyembre. Miyerkules subong adlaw, November 5, yara sa 26 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Kumusta ikaw, Sir George Jocampo, kay Ma'am Marie Thelia Mitzelina, Ma'am Aisha Ahmad, kay Ma'am Gingging Havelosa, kay Sir Liam Will, kay Toto Rans, kay Angel, dira sa San Juan Molo, kay Ma'am Marlene Antiquera, kay Ma'am Dorothy Bacalangco, kay Sir Jack Mateo, kay Ma'am Bebeng Mateo. How's life treating you right now? Kumusta ang bagyo? Nabagyuhan ka? Be it bagyo nga physical or psychological, emotional, relational. Ang Dios ta hindi gid magbiya sa imo kag sa akon. Kumusta? Nanago ka sa idalom bangko kay nagbagyo? Kumusta? Ginhuyop ka sang bagyo? Medyo ginapa, magaan ko lang ang bang buot nyo subong kay balo kitang iban sa inyo way pakatulog kay nag-evacuate. Iban na bangod nga kordam. Pero the word of God says, fear not, for I am with you. I am with you always, even to the end of age. Ara ako sa imo. Bisan hindi mo mabatsagan, ara akon presensya. Hindi nga presensya ni Ted Francia. Presensya ni Jesus. La 7 días y 7 sa aga. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios magkalipay kag magkasadya. Every morning is a blessing. Every gising is a blessing. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun muhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Nabagyuhan ka man. Natuklab man ang sin, ang atop sa imong balay. Natumba man ang imong pakali-ali nga kahoy. Natumba man ang oregano sa atubang sa imong balay. Pero sa amon ang oregano nga nami to kay lapad na blang dahon bla kay herbal medicine ni na Ma'am Aisha Ahmad mo, Ma'am May Amoson El Chico, kay Ma'am Marie Talia Mitzelina, Ma'am Annalyn Agravante, sus natumba. So subong aga na bagin grateful kita nga buhi kita nga ang Dios ta nagprotect sa aton sa bag-o nag-agi nga kalamidad. Let's go straight sa headline. Mag-sentro gihapon kita sa after effects sang Bagyo Tino. Patay bangod sa Bagyo Tino sa bugos nga pungsod, naglapaw na sa masobra 50 ka mga tao. La 7 días y 9 sa aga, subong adlaw Miyerkules, bukas ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa pagserbisyo sa imo. Natrangkaso ka, kinabasa ka sang ulan, ambihan ka, nag-ubog ka sa baha, nagakatol-katol ang tiil mo, may lanag ka. Panghabon ka na DTX Beauty Soap, bakal ka sa Klinika Outlets Pasig, Kalinog, Miagaw, Kagharo, Iloilo City Branch, sa Roa City sa Capiz, sa Colase Antique, sa Bacolod, sa San Jose Antique. Subong nga adlaw, kag may free consultation. Subong adlaw sa nito sumbong Ma'am Janlen Caso, kay Ma'am Aisha Ahmad, kay Ma'am May Amoson El Chico, may yara sang free consultation diri sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Para nga normal ang mga blood pressure, tumarka DTX 500. Pero hindi ka magbakal, bisan din lang mga kilig-kilig, mga nagalibod nyo. Kay piki na sila. Bakal ka direct na sa Product Center. Foro de los Pueblos. Las 7:20 sa aga, subong adlaw, November 5. 41 years ago, ang
ang Bagyo Agnes or dumduman nyo Ma'am Violet Princess Red, no, kay Sir Greggy Daniel Aracena sa Balasan. Boss Greggy, good morning sir. Kumusta dyan sa Balasan sir? Why ka mo maigo bagyor sa kwanto sa ginsampahan ni Mary, Sir Boss Greggy? Violet Princess Red, Greggy Aracena, ka mga tinawo niya dira sa lumber hardware and lumber niya dira sa may Balasan. No? Good morning, Sir Greggy Aracena. Why gid ta da? Nagayuhom si Greggy mo. Upod ko ni sa piyak nga barangay to na liga do. Subong adlaw ginadumdum 41 years ago, dumduman nyo, ay isa man sa pinakabaskog nga bagyo nga nag-igo diri sa Capiz kag sa Panay, ang Bagyo Undang. Ang Bagyo Undang, way back November 5, subong gigadlaw. Today in history ini. November 5, 1984, Pastor Bob. Ma'am Christy Rivera, kay Ma'am Annalise Salvadico Silorio, sa Eden Silorio, Tatay Estra Swedi, Mami Simpia. Today in history gido. Ipaiwait na mga history sa ibang nga nason. Diri kita sa mga bagyo. November 5 of 1984, Bagyo Undang, or international name niya Agnes. Nag-igo diri sa Panay kag sa Capiz. Madumduman ko gid because my mom, the late Coronacion Lakihon Awero Francia, si Nanay Corne, was a teacher. At that time, mayara sila sang conference. Ang ginatawag nila nga Praded, P-R-O-D-E-D, Praded, Pastor Bob, sa Punta Villa Resort dito sa Punta Villa sa Arevalo. Mapapauli na sila, sakay sila sa jeep. At that time, ang nag-drive si Manong Ochat ang Istokada, driver ni the late Mayor Binanso Laplanas ng Dueñas, bla. Sus! Sa tunga-tunga sang putotan kag dingle, dyan sa Iwa Makatol, gabalabag ang jeep nila mo. Ang mga tisa to sa tubang balay namon, sir, pulo ubos gitanan mo. That was 1984. 1984. Way patas sa tong eskwela, no? Ang napatay at that time, Sir Greggy Aracena, sa Bagyo Undang, subungin niya adlaw November 5, 895, 895 ang patay, 2,526 ang nagkalapilasan, 275 ang missing, kag mayara sang 1.4 million ay nadulaan sa balay. Nakalaguba nga balay ito naglabot sa 201,014, 201,014. Kag mga balay nagkalaguba. Ang mga balay pagid nga iban, damo pagid infrastructure tong nagalaguba, naglabot sa 163,056. Ginlabugan niya gito ang Panay kag Capiz. Grabe itong total damage, naglabot sa 90.7 million US dollars or sa Philippine peso, naglabot sa 5.3 million pesos. At that time, 41 years ago, ang Bagyo Undang. Foro de los Pueblos. Kag manotis mo, Ma'am Rose Kahilig, kaya Sir Greggy Aracena, Sir George Ocampo, ngang igo sang mga bagyo nga mga mabaskog, Nobyembre gid. Nobyembre, no? Balik-balikan tabla ang kasaysayan sang bagyo. Si Typhoon Rolly, hindi nga Rolly Distura. Typhoon Rolly, the strongest typhoon to make landfall sa Pilipinas. Atong si international name niya si Goni bala Ma'am lang nadublan, Ma'am Janlen Casio. Inigo niya to Catanduanes. That was in also November of 2020, Sir George Ocampo. Sa isa ka minuto niya nga huyop sa hangin, ang iyang 1-minute winds, naglabot sa 315 kilometers per hour or 195 miles per hour. No? Amo tong si Typhoon Rolly. May iban pagid nga mga typhoon nga nag-igo sa Nobyembre, no? Nga usually sa last quarter of the year. Magabaka last quarter, ang tatlo kanabilin nga binulansang tuig antes magbagong tuig bla. October, November, December ang ng fourth or last quarter of the year. Now, sang 1991, November of 1991, Sir Jesse James Garvillas, Ma'am Selfa Garvillas, Ma'am Ludi Gulilaw, Tita Ambing Baez Kabasak, kay JC Garvillas, mayara man sang Typhoon Uring. Si Uring, orang international name niya sa to, Mami Ason Pineda, Ma'am Laura Sumagaysay, si Thelma. At that time, mayara sang 5,081
nga nagkalamatay. November of 1991. Foro de los Nobyembre Pueblos. man, ang peak winds niya at that time, hindi man gani 75 kilometers per hour man or 45 miles per hour. Pero ang iyang nga ulan sa sulod sang 24 oras dito sa Ormoc City sa Leyte, naglabot sa 148.2 millimeters. Igo niya to asang Negros Oriental. Ang bagyo was slow-moving, hinay lang, nga nag-contribute sang prolonged kag intense rainfall. Amo ning mudlay Sir Greggy Aracena, Sir George Ocampo, Sir Robert Diaz, kung maghinay ang dalagan sang bagyo. Foro de los May Pueblos. linigan niya si Bagyo Tino kay dasig sa. Actually kahapon ang forecast sa Pag-asa nga by 2 p.m. dito na sa Antique, pero na-delay siya and nagtemprano siya sa aton do mga alas 10 lang to nagwas-was na. Foro de los Pueblos. As of latest count, naglapaw na sa 50 ang patay bangon sa Bagyo Tino. Sa report, 39 ang patay sa probinsya sang Cebu. Siyam sa Cebu City, 15 ang gikan sa Compostela, 8 sa Danao City, Cebu, siyam sa Mandawi City, siyam sa Cebu City, kag 7 nagikan sa Talisay City, Cebu. Foro de los Pueblos. Patay man ang lalaki sa Pontevedra, Capiz, natumbahan sang puno sang Jimelina. Sa Antique, gin-confirm sang Antique Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga may napatay sa Aninii, Antique. Patay man ang 3 katuig nga bata, babayi, natumbahan sang Doldol sa Bago City, Negros Occidental. Ang ining nga numero, ginakahangawan nga magkasaka pa. Bangon madamo ang gin-report nga missing sa Cebu, nga amo ang labi nga affected sang bagyo. Dito gani sa Sabod, Loreto, Agusan del Sur. Ang Super UV helicopters ng Armed Forces of the Philippines nga padulong sa Butuan City, dala sang relief relief goods. Sus, nagtibusok man. Foro de los Pueblos. Dati sunog to ang mga nagkalamatay, no? Ang mga bangkay dito sang miyembro sang Armed Forces of the Philippines. Ang mga igogid, do sobra pa ni sa Yolanda. Ang dito sa Cebu. Ang Cebu, ang Bugo, ang Midilien, ang San Remeo. Why pala sila Sir Gerson Erizuelo, Mami Asun Pineda, Ma'am Ruchel Pilares Isobal, Judzi Borbano, Sir Jean Reysiman, makabutwa sa mabaskog nga linog nagligad nga September 30, no? Atong Bugo to bla, tapos balik-balik nga linog-linog pa. Subong naman kinigo naman ang Liluan. Ang Liluan, Cebu, amo ning lugar ni Congressman Duke Frasco. Kag sang tiayon niya nga si Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Sus, ginabugay masala dito. Kag ang epekto sini subong Sir Helmer Felicidario, Ma'am Carmel Habana Garcia, grabe gid, sobra pa daw Yolanda bla. Foro de los Pueblos. Ang tubig astas atop. And may statement dito nga sa Cebu City alone, alas 4 pa lang kahapon sang kagahon, Ma'am Criselda Buyco Almuhen, ka mga senior citizen sa Zone 5 Takasaro, Sir Glenn Celestre, as early as 4 o'clock, gaulan, kag hindi man gani nga paskogig nga ulan, pero sige-sige ang ulan, kag gulpi ang pagsaka sang tubig. Amo na nga, napatay sila, hindi bangon sa hangin, kundi napatay sila, bangod sa tubig baha. Foro de los That is Pueblos. why diri sa aton sa Iloilo, diri sa Panay, we have all the reasons to thank God. Kung si Ma'am Denden Leisa Caspe, pagani kang si Pastor Adiel Nathan Caspe, thank God for His protection. Di sa bunga agad dapat magpasalamat kita. Mamagka, what's wrong with Cebu? Nga ang ginalabugay sila, may baha, may linog, kay kung ano dira. So, ini realization na para sa aton tanan Blaster Greggy Aracena, nga in the end times, ang Diyos may silot gid pagis sa tao, pagis kalamidad. Sir Christopher Samiliano Talento, Sir Gerson Erizuelo, no? That in the end times, may baha. Di bilang Genesis 6:17, naghambal nga, I am about to bring flood waters on the earth to destroy all life under the heavens. Every creature that has the breath of life in it, everything on earth will perish.
Bangod sa baha, Ma'am Beth Idalilia, Sir Rick Mapa, Ma'am Marie Talia Michelina, hulabang tanan. Ang Genesis 7:11 naghambal in the 600th year of Noah's life, on the 17th day of the second month. On that day, all the springs of the great deep burst forth, and the floodgates of the heavens were opened. Ang Genesis 9:11, Pastor Bob, Sir Dan Calvo, naghambal nga may baha man. Ang 2 Peter 3:6, through this, the water of the world at that time perished and was destroyed. Bot sa lingon sinang grabe gid ang pagbaha or silot sa tawo kung magsimba ka sa hindi husto nga Dios. May silot gid. Foro de los Pueblos. 7:30 sa aga. It is now 7:30 in the morning. Time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift mode na yan. Foro de los Pueblos. Pagbalik ta ang aton morning devotionals. And kumusta ang mga lugar, Bacolod, Negros. Kagabi, we salute Bacolod City Mayor Greg Gasataya. No? Hamakon mo, 130 ka mga kahoy sa Bacolod City alone, tumba. Dira sa kilid sang Tansa Church, tumba man ang dako nga kahoy. Damo gitumba sa masaging, nagkalatumbag, kalahapay. Now, damo gid sang affected. Subong kumusta sila sa mga evacuation areas? Ang kuryente way pa ma-restore totally. Anong rason nga may delay? Ang more power sa ilang franchise area which is Iloilo City, nga may delay. Kagabi gani Sir Roden Porras Cardinal, Gerson Erizuelo, kay Ma'am Rose Erizuelo, Ma'am Bing Space Day, nagturog lang ko. Nalipat ko abi mag-charge ng cellphone ko before I left kahapon. Dere sa kundi after program ta kahapon, sirit ko dahil Sir Paul. Oh, pagpanaog ko na sa istasyon, perting hangin na Sir Jess Bailon. No, Sir Jess? Pertingid. What I did, naghapit kita sa isa man ka kalanan, timo-timo tanay, kag manago, tobla. Nalipat ko ang cellphone ko do mga 50% lang. Tapos, ugtas ka man kay wide data. Hindi nga wide data, may data gin ludan ko ni. No? Tapos ang internet kapon, Sir Greggy Aracena, Sir George Sucampo, Sir Roden Cardinal, Gabi Suman. Gaaliwasang ang mga new generation mong Gen Z mo. Okay lang ni mga medyo malumalam na kay hindi niya sa una, way man niya cellphone, okay manaw. Mabuhi man ikaw. Karon, way kuryente. May napreparar to nga battery bla nga may kuring bala naglusot sa numero 9 bla. Alam mo na Sir Paul? Ano na sabing baterya nga ang kuring naglusot sa numero 9? Abi pakta nyo? Abi pakta. Mo na bilog anlaw mano kabi pa kuribong kaway kami mo. Kaganimuon mo? Ati pangamuyo ka, Lord. Gahuni mo ga. Gapanihol ya si Bagyo Tino. Kapin pa kay ang characteristics ng bagyong ato, Sir Gerson Erizuelo, Ma'am Laura sa Magaysay, inang duro hangin, gamay uran. In short, kung sa tao, may tiriring, hanginon. Ala, no. Hambal ni Ma'am Ningning kag ni Ma'am Lodi, ever ready. Kaya kung mo, monitor ta tanan nga istasyon, monitor ta, muna Asa sa Bacolod, monitor ta. And a sad thing, sa Bacolod City, no, may duha ka mga towers ang radio stations, tumba. So kita dariya sa K5, Lord, salamat kita. Ngagin proteksyon na mo ini, guno yata mo ini. Kaya Bacolod, hindi pwedeng tumba. Kaya kung matumba, hindi tak programa, hindi ka pamati si Kasin Gingging na ni Hope Francia Ordena. 7:34 na sa aga. Foro de los Pueblos. Kaya ibaloon taman ng evacuation center dara sa Barangay San Isidro Haro. Amo na ning sitwasyon dapat ya palabaon tagid ang Korea ta, hindi nga South Korea. Ang pasensya ta. Ginareklamo Sir Gerson Erizuelo, Ma'am Annalyn Agravante, ang Barangay Kagawad nga sinoplado sa baylo nga sabton sang matawhay ang mga constituent. Sus, nambala niya nga, balak mo na! Ang tao, ara na sa crisis situation, Sir Angelo Celeste, Tata Grace, no? Margie sa Monica sa
Bawa si Ma'am Margio sa Barangay Monica, namuot gid sa istorya ko. Tata Grace, ano piyedo nyo man? Ti, ara na sa sitwasyon, nabaan na sila. Gubaan sila balay. Ginuyop sila sang bagyo. Kinulbaan sila. Nag-evacuate sa Glen Diaz. Ma'am Aisa Ahmad. Ti pagkatapos, ikaw nga barangay official, nga tani mag-comfort man sa mga constituent mo, sang nagapangalawag ka pa lang sa nagapangampanya, pertikak buot. Anay nga ara ka na da, bingalon mo? Dapat inanay lang. Kung na mga baro-baro kag daw mga inang, kuhan bala, inang masabad nga mga pumuluyo, pinsin dia, inanay lang. Sir Glenn Diaz, di ba? A soft answer turns away wrath. Hindi nga rat nga blabawa. Wrath. W-R-A-T-H. But a harsh word stirs up anger. Stirs up anger. But silingon sina, may gahom ang imo nga tinaga. Kung inanay nga, ma'am, sir, kalma lang kay pangitaan ta paagi. Gutok-gutok na kita, crowded kita, mangita kita paagi, no? I-kuan nyo bla, i-compare nyo blang tinaga ta Angelo Celeste, sa Rick Mapa, Ma'am Laura. Sa samalon mo nga, dali lang! Mangita ta! Magani, bala ka mo da! Kaya nabaan ka mo! Which is which, din ang namin pamatian, Ma'am Lan Gal Bess Howard, no? Lan Gal Bess Howard. Sang sama baga, sir, ma'am, pangitaan ta pamagi ah. Si Kapitan, nagtawag na to kay Mayor Raisa Treñascho ah. Kung kita ka magsaylo, kay gutokit ka mo, kunamugid, no? Sang sa malon mi mo ya sa Romy Basmanyo nga, bala ka mo dyan! It's unbecoming. Kay balo ka, death and life are in the power of the tongue. And they that love it will eat its fruit. Macaria Salvador, no? Salamat kid Ma'am Macaria Salvador, hindi ko na paglawagon kay karon mabiring domanya talinga ni Ma'am Laura sa magaysay kay ni Ma'am Marie. Salamat gid sa inyo appreciation. To God be the glory. Si Jesus sa madayaw. I must decrease, God must increase. There's power in our words, Ma'am Marifi Baban mo, Maria Macaria Salvador. May power ang aton tinaga sa pagpakalma sa sitwasyon. Nabahaan ka na, nagutuman ka, kinulbaan ka, huwag ka pagparigos, huwag ka pagpamuhin, huwag ka pakwarta. Gasamo na na mo. Crisis situation na na Sir Gerson Irisuelo. So ang barangay Kagawa dyan sa San Isidro Haro, sus, nagpaminghal pa ya. Bahala ka na! Bahala ka muna! Di ba? Violet Princess Red, kay Sir Gregory Asena, Tata Grace, may gahom aton tinaga sa pagpakalma sa sitwasyon. A soft answer, Sir Jess Bailon. A soft answer. Sir, salamat sa imo appreciation ha. Hindi ko na pawalawagon, sir, kay karon mabiring ang talinga ni Sir Paul Adrian Dihada o ni Sir Noriel. Pero mahambal self-serving niyang iya, kulingon dayaw-dayaw niya da. Hindi niyo kuya pagdayawon si Jesus lang. Salamat kid Ma'am Marie. No? A soft answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Power of words sa pagpakalma sa sitwasyon. Bisan pa itong gutom na sila, nakulbaan na, basa na sila. Pero kung tauhay lang paghambal, bala, tita ambing bias ka basa, kamama, sir, ma'am, relax lang kita, mangita kita pagi. Kay gutok-gutok kita, no? May pagkaon kita nga manug-abot, mabakal kita to tinapay. Bisan paano bala, no? May konsuelo, hindi nga binghalon mo ya, mabuga kay mo ya klayo. Sa mo nga sitwasyon, crisis situation, ha? No? A soft answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Si Romeo Di Taro, kay teacher Romeo Di Taro dara sa istansya. Bot sa lingon sina, may gahom aton tinaga, kalma lang, no? Kung sa eskwelahan man na, kalma lang. Rather than inflame it, no? Kung taway mo nga paghambal, Ma'am Aisa Ahmad, sa Ramboy Pagado Biscala. Ramboy Pagado Biscala, salamat sa inyo. Badong-damo ka mo, no? Nauyuna naman programa ta, to God be the glory. Ito na ginatabog na kamo, hindi ka mo mati. Di, ang importante, maka D3 bayo ka mo eh. Kung inanay mo paghambal, inang kalma, blan nobo, ang tingog, hindi insulting, no? Hindi nga inang sarcastic, nga hinay tuod, pero may pitik ka, may mga insulto ka. Ay, without sharp edges, maghambal ka, sir, ma'am, inanayon talang, mangita kita pabagi. It can de-escalate anger. De-escalate. Anong ba sinusang de-escalate? Magapaganhagan.
Di ba Lan, Gal, Bes, Howard? Makapanganagan, sa ikumpara mo nga. Ano ka mo? Sa agad ka mo dali nga. Bala nyo lagi nga gutok di, magdinasok pa ka mo di nga. Bahala ka mo da! Our word for the day is, Ma'am Lan, Gal, Bes, Howard, bahala ka mo da! Di ko na mo ni abing pagtrato ko sa imo, abi sa Gregor Resena, kay Violet Princess, kay Janlen Caso, kay Ma'am Ludi Gulilaw, Tita Amding Baez Kabasak, Bishop Don, Mami Cheng, Sir William Sapanta, Sir William, bahala ka da! Ma'am Aisa, Sir Ramboy, bahala ka da! Di ba? It matters mo, no? Hindi lang isa mo ning sitwasyon, ma'am, na dilin sa utok at all times. How we convey, how we treat other people. Amo yung mamalik sa aton, no? Love begets love. Hate begets hate. Kung anong gintano mo, Ma'am Aisa, mo man na mamuhi. Sari lang mo, Proverbs 15:1. Amo ni dapat nga manginggiya naton bala nga parang hindi kita magtinapungulay, hindi kita maginitay. Ining mga pagid, ining mga road rage ngini. Nga may nagkakapatay nga bangod na nga gamayan nagbungguanay, may nagkat, may inabla, tapos buksan ng pertanya. Ano kaw? Pulok-pulok ka kloria. Pero man ba nga, sir, pare, abi hinay lang kay gamayan lang kukbunggo Am I talking with sense here? Mapropuslan man, Sir John, kay Ma'am Marie Talia Metzelina, mapuslan, mapropuslan, hirikayan ang programa ta. Ang inapangwakal tadi. Kay mambagkatay kagamay nga bagay, kagamay imong bagay nga, no? Ara na gani sa crisis situation ng tanan, nabhaan na, nagutuman na, kinulbaan na, way nagpaligo, way na kwarta, tapos singgitan pa nga, bala ka mo da! Am I talking with sense here, Sir Romeo Di Taro? Di ko si Sir Romeo Di Taro pag ganyan ba niya? God opposes the proud and gives grace to the humble. Nailog-ilog kagin ni Boss Greggy mag-deliver sa imo komentaryo, Ted. Bao, salamat gid Boss Greggy. Sir Greg, ang hambal mo nga dalaan mo ko limango, sorry sir hindi ko pagdalis na kawig ko kakaon sina, kung dalaan ko guro sang pinamarhan, pasalamat pa ko. Most people is hot-blooded, especially sa dalan. Dina Rabina, JP Canoy, Gerson Erisuelo, Ninita Del Prado, mapusla na. Salamat gid Sir Nonito. May man si Sir Nonito kay to the rescue. Alas 7:42 na sa aga. Foro de los Pueblos. Hambalon ta ka bi Sir Greggy Aracena nga. Greggy, bahala ka dyan! Ma'am Anali Nagrabante, Ma'am Anali Bahade, Ma'am Jiminay, bahala ka na! Sasambalon ka nga, Ma'am Marie, Ma'am Laura, Ma'am, angan-angan lang kay mangita kita paagi Gutom ka mo, no? Basa ka mo? Di way tamimo, sina. Hindi ako sang lokon, Sir Greg. Way ko gakaon mga lokon, nga ni mga kulbaan ko, sina. Pakauna lang ko balasang kuan blasang salmonete, lipay na ko. Kaya mga dahon-dahon lang. Which is which? Di ba? Am I talking with sense here? Sa ini nga bagay nga mapagkated ginsigwe mo ginanong pulos na sagan mo ko kalda, no? Ano karon niya kon taas sa tingog ko? Ari lang no, parang ay nabalang harmonious ang relasyon, be it sa office man na, sa balay, sa barangay hall, sa police station, sa dalan, sa kundiin man na. A soft answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Kaya hindi ka mo sina, ginawa ko na in-English na mo. But silingon, may gahom aton tinaga. Sa pagpakalma sa sitwasyon, mambingbing pagtulunan, kay Sir Ligori Tabausares, bingbing pagtulunan Arnold Batilaran, dira sa North Fundidor Molo, no? Damil Boys, no? Sa mag-asawa, amo man na, ma-apply ta na sa mag-uutod. Office mates, tanan nga tion, no? Mabagated, guilty ako sini. Ati pareho man lang kita. In one way or the other, guilty kita sini. Kagpaagi sa mga sitwasyon nga ini, again, klaron ta, we condemn the active person. Ang kagawad niya na, basi kon stress lang, kag sa mismo basi lang nga naguba man tong panapa kaya balay, or banggirahan niya. Kasi may mga factor man, no? Kasi may mga factor man. But again, you are expected to behave accordingly.
Kagawad, no? Again, we condemn the act, not the person. Why ta kaya ginatake personal? Palangga ta ka with the love of the Lord. Basta patunon mo siya. Kaya ti expected nga mag-behave ka mo da, no? Ina ba lang ginatawag nga stability under pressure. Poise under pressure. Kaya dira mo makita ang tawo mo, no? Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Naibla? Pastor Moses Aranas, Romboy Pagado Biscala, Gerson Erisuelo. Out of the abundance of the heart speaks, the mouth speaks. Kung anong ara sa tagipuson sang tao nga nagadukot, amo ginang magwa sa yaba. Either kabuhi, kalipay, gugma, maayo nga mga tinaga, or basura, or sungaw sang imbornal. Hilbert Isplana Catalan. Mamis, tatasana sa pahan emerited sa November 29, hamba ni Boss Grege. Kaon tato litson. Ayos litson nga isda. Ga pangamusta si Mary June Irisuelo. Kay papa niya dira sa Samar. Gerson Irisuelo kay Mary June Irisuelo. Foro de los Pueblos. 7:46 sa aga, tumarka mo D3 Bayo. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon. Madamog gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5 Kalingawan sa Barangay. K5 News FM. K5 Kalingawan sa Barangay. Kampiyon. K5 News FM. K5 News DTX Community. Oh yeah. May arakasan libre nga radyo. Ako na pinangalaki ng kape sa tango. Bisan noon muna na away ka pa nakakamahaw sa agad yung magkapto si Putsan. At siyempre may araman sa Mighty C. Sigot na. Tapor, gabi ka mga tulog ka mga ito ha. Hindi ko na magtulog ka na. 1, 2, 3, go! Ismail Balis na konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Gabi. Wow! Gabi! Ilugog mo, ilugog mo, ilugog mo. K5
Pasas alas 7:50 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500 para sa normal nga blood pressure DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kung hindi pa ka madutlan sang birada ta diri sang pulong ni Jesus, ambot na lang sa imo. Bisan lamigli sa announcer's booth pero gapra malhas ko di Boss Greg Aracena mo. Ma'am Marie. By the way, Pastor Jess Bailon, salamat sa inyo appreciation ha. Hindi ko na paglawagon si Jesus na madayaw, Ma'am Tata Grace Bronsal, Ma'am Margie Bigkas, kay Pastor Jess Bailon, Gerson Erizuelo, kay Badal Milton, kay Mami Asun Pineda, Tristan Wyatt Gulay, kahilig Rose, wala na Bagyo sa Antique. Ariyo, attention, latest weather bulletin, signal number 2. May parte pa sang Antique nga signal number 2. Kaluya, kag northwestern portion sang Aklan. Buruanga, kag Malay. There is aton, signal number 1. Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, western portion sang Negros Occidental. La Carlota City, Candoni, Isabela, Bago City, Enrique B. Magalona or EB Magalona, Sipalay City, Valladolid, San Enrique, Ilog, Kabangkalan City, Hinigaran, Bacolod City, La Casillana, Moises Padilla, Kawayan, Murcia, Binalbagan, Silay City, Polopandan, Himamaylan, Hinubaan, Victoria City, Talisay City, Manapla, kag Pontevedra. Foro de los Pueblos. Las 7:52 sa aga, oras kinatulong sang Mighty C, kag Clinica Spore Biotics, nagdangat sa masobra 88,000 ka mga tao sa probinsya sang Iloilo affected sang Bagyo Tino. Base sa latest monitoring sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, naghalin sa 28,336 ka pamilya. Sa data, napulok ka mga balay ang totally damaged, kag 120 ang partially damaged. Ang ining mga balay halin sa San Enrique, Lemery, Maasin, Batad, New Lucena, Cabatuan, Haniway, Pavia, Pototan, kag Leganes. Madamo man nga mga kahoy ang nagkalatumba. Foro de los Pueblos. Pero ang importante, Violet Princess Red, Sir Greg Aracena, Sir George Ocampo, Ma'am Maricel Casiple, nga buhi kita, no? Ang pamangkot ko sa imo, subong Sir Jess Bailon, kay Sir Jason Erizuelo, kay Harry Rose Erizuelo, kay Ma'am Ningning Ilumba, Juji Borbano. Ano ang inyo nga experience kay Tino? Oh, magluwas kay Tino, si Uwan, U-W-A-N. Gapamahog naman, no? Nga posible mag-igo naman diri sa PAR, Philippine Area of Responsibility, sa weekend. Di na way pakita gani ka tong kao, di kag damo pa, way pagidi, di bla, way pagani ma-restore ang elektrisidad. Sunod sa Pag-asa, may Tropical Cyclone Advisory number 1. Tropical Depression inisa, ara sa 1,985 na sidlangan sa northeastern Mindanao. May kabasgugon ini nga hangin nga 55 kilometers per hour malapit sa center. Kag pagmadlos, tubtob 70 kilometers per hour. Nagahulag pa nakatungdan sa kada sigon nga 20 kilometers per hour. Aryo, may ara naman galing nga mensayo. Tinjo bla, why na? NDRRMC, 7:52 AM. Red rainfall warning sa Palawan, Antique at Iloilo. Asahan ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Ginaguni man sa cellphone nyo. So, Arya, balbalon to naman sa pangamuyo ning si Uwan nga ni. Araw pati mo Uwan. Grabe na tong halit ni Tino, maambit pati mo nga. Isa mo nga aga, ikaw talaga makaluhod ka ng daan, no? This is no joke, mambakatid, korne kay mo. Bala mo nga gaobra ko di, paluhodon mo kaya ka mga muyo. Ano na imo programa niya, pulo pa nga muyo nga. By the way, Ma'am Laura, salamat sa iyong appreciation. God is so powerful, no? And naman niya, pray at all times mo. Pray at all times. When you feel don't, nga. When you don't like praying. No, hindi ka gusto lang ang mga muyo. That's the time to pray the more. No?
balbalon taning si Bagyo Uwan nga niyo. Tabugon ta si Uwan. And indeed, God answered our prayers. Diba? Ang prayer ni Bishop Don, ni Ma'am Eva Villegas, ni Ma'am Isabel Grace Villegas, natuntanan. Because there's power in corporate prayer. Di subong aga kay Ma'am Naling Lausib. Ma'am Naling Lausib sa Kuala Lumpur, Malaysia. God bless you, Ma'am. Kay Sir Benedict Mijares sa Padillo Sara, Pamilya Mijares, Sir Gerson Irizuelo, kay Badal Milton, dira sa Cochero Molo, kay Ma'am Tata Grace Bronsal, Elms Montyar, Joji Borbano, Bia Singkuan Sunon, balbalon ta naman sa pangamuyo ng si Juan nga ni tabugon ta. Hindi kita magambang, ay, bagyo duman. Balbalon ta ni pangamuyo, Ma'am Mary Ricabar. 7:56 na. May bagyo man na, may linog, may mga kabulayan sa kabuhi mo. Ang Diyos, hindi gid magbiya sa imo kag sa akon. That is His promise mo, I will never leave you. Ikaw man lang yung nagabiya sa Diyos. Mabakalayo nga, Lord, diin ka man. Kung ara gani sa kalipayan, lipat ka magsimba. Pero kung ara ka gani sa kangit-ngitan, kag kabudlayan, mambaka nga, ano oras simba niyo? Hindi ko kaimaw? Di kon halong kaga ang imo nga pagtuo, anong butsingon sa halong kaga, bla? Ukas-ukas! Okay lang na kung may pagkinanglan, mangayo ka, no? Do pre mas tawag lang, parapit ka lang kung may kinanglan ka. Kilala mo ko kung may kinanglan ka? Di, pagbagyo, tanan, tawag nila, Lord, Lord. Paglinog, Lord. Rong pamangkot, sina kilala ka, hindi. Kilala ka sa Diyos, hindi. Mawatian tang message, subong aga, may bagyo man, may baha. Ang Diyos hindi gin magbiya sa imo. Ano kadamo sa propesya nagasiling? Baha, earthquake. But the Lord God says, biskan pa may baha, updan ka sa Diyos. Kung magtabok ka sa suba, hindi ka malumos. Kung mag-agil ikaw sa kalayo, hindi ka mapasok. Ang dabdab sini, hindi makaano sa imo. So this is the message of God. When the flames rise around you, open your eyes, because Jesus is right there with you. So church, take time to reflect and move forward. Because when God sent you through the furnace, it is not to hurt you. When God sent you through the furnace, this will make you grow. He sent you there because He's about to use your life in a greater fashion. He wants people of God to do something in your life because He wanted you to represent Him in His righteousness and His excellences. He wanted you to live a life that He wanted you to be. See a new version of you in Christ Jesus. Take time to reflect and move forward. Because God, He will never give you more than you can handle. More than what you can handle. Bot silingon Sir Philip Hapon Pindyoda dira sa Ireland, Sir Glenn Diaz, Gerson Irizuelo, kang Dios ta hindi kin magbiya sa imo kag sa akon. Ang ginhambato ni Pastor Lianet Habano, we acknowledge her, kag si Pastor Romeo Habano dira sa Jesus is Lord Church sa ibabaw sa Gaisano City, La Paz. Nga ang furnace, F-U-R-N-A-C-E, furnace, bot silingon sina kalayo. So either kalayo sang problema, sang balatian, sang relasyon, sang kabudlayan. Furnace, pili man ang bagyo. Bagyo sang kabuhi mo, bagyo sang kabuhi ko. Hindi sa tanga tion, ara ang ginatawag nga bed of roses. I wanna lay you down in a bed of roses. Di blang rosas, may tunok man. Sa kabuhi, may mga tunok-tunok man mambing PhD. Kung kisa masibit ka man sang tunok, matunok ka man. Pero the word of God is very firm. Nga nagapabakod sa imo kag sakon, nga He will never leave you nor forsake you. Inaya kung may personal ka nga kang tanan sa iya, no? Di mabakatid, anong imuon ko? Gusto ko na magbag-utid kay hindi na ko kagwanta sang akon nga sitwasyon. Wagli pulos ning pagpakasala. Sakto na, what shall it profit a man if he or she gains the world but lose his own soul? Segregiara sa ina kay Sir Romeo Ditaro sa aton tanan. Romans 10 verse 9. Nga, kung isugid mo, nga si Jesus amo ang Ginoo, kag nagatuo ka sa imo tagipusoon, nga ginbanhaw siya sang Dios, halin sa kamatayon, maluwas ka. If you declare with your mouth, i-declare mo gisababa mo, amo nang hinahambal ato nga, i-verbalize, Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Kag dapat si Jesus ang alagaron ta. No other name can save you, can heal you. Only the name of Jesus. Subong aga, na-spare ka sa kalamidad, sa bagyo,
May pamahog naman sang bagyo uwan, no? Balbalon to ni sa pangamuyo. Wala sa imposible kay Jesus. He can calm the storm. Be it physical or ang storm or mga kabulayan, mga bagyo man sa imo kag sa akon kabuhi. Gaano man kalayo ang langit, unchangeable, pag-ibig mo'y sovereign Father in heaven, Jesus, thank you for this brand new morning. Salamat, Lord, gagin tingob mo na kami sa pangamuyo, Lord. Salamat sa imong nga kaluoy kapag protect sa amon sa Bagyo Tino. Salamat, Lord, nga ang Iloilo wala, Lord, gid matami. Salamat sa imong nga promise that if my people who are called by my name shall humble themselves and pray, seek my face, turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sins and heal their land. Sa silingaga, Lord, nagapasubara kami sa imo, patawara kami sa amon nga mga sala, idolatry, pagsimba sa mga Diyos, kag sa mga bagay sang kalibutan nga ini more than you. Salamat, Lord, sa imong faithful love and for your stubborn love sa amon. Thank you for giving us another chance. Kabuhi kami sa silingaga, Lord. Sa silingat iyon, Lord, nagapalapit kami sa imo, nagapasubar sa amon mga kaugalingon. We commit to you our all, soul, body, and spirit, and our future. And we believe in the power of prayer. Sa singat yon, Lord, ginagapos namon kag gina-rebuke ining pamahog sang manugsulod nga kuno super typhoon nga uwan. But in Jesus' name right now, we refuse to believe because your word says, Lord, the greatest battles are won on our knees. Ikaw ang Diyos nga nagpakalma sang dagat. Pareho sa Luke 8:24, ginpakalma mo ang dagat, Lord, sa Matthew 8:24-27, kag Mark 4:37-41. Right now, in Jesus' name, we decree and we declare, ginatabog kag ginatunaw namon ining bagyo uwan in Jesus' name. Protect Iloilo, ang Pilipinas, kag buko sa kalibutan. Ibalik, Lord, ang tagipuson sang tagsa-tagsa sa imo. Salamat sa great revival, and I declare provision and safety for everybody. Bless mo, Lord, na kada isaga pamati sa buong on-air kag online. Keep us safe, Lord. Ipila kami, Lord, sa mga linog, bagyo, and unforeseen dangers. Preserve our families, Lord. Thank you for your faithful love. We entrust our lives to you. Seal us with your precious blood. In Jesus' name, amen. Hindi kita magkumpiyansa, ha? I-claim naton ining word ni Jesus, Mark 4:37-41. Gani nagbangon siya, kag insabdong niya ang hangin kag ang balod. Siling niya, untat, kag naguntat ang hangin kag naglinaw ang dagat. He got up, rebuked the wind, and said to the waves, "Quiet, be still." Then the wind died down, and it was completely calm. Mark 4:39. Subong panglanan, balbalon ta pangamuyo ni Ma'am Naling Lauseb. Ining bagyong ini kay sobra na ni para sa Pilipinas. Matthew 8:26. Nagsiling si Jesus sa ila, nga abala na hadlok kamo, kadutay sa inyo nga pagtuo. Dayon, nagbangon siya, kag ginmanduan niya ang hangin kag ang balod nga maguntat, kag sa gilayon naguntat. Matthew 8:26. This is the word of God. Luluhod kami sa paan mo at sasamba sa iyo. Damo pa subong ang may mga nagaka-paranoid ba, nagapraning bala Sir Gerson Erizuelo. Psalm 7:10 says, God is my shield. He will defend me. He saves those whose hearts and lives are true and right. Ang Dios amo ang nagaprotektar sa akon, ginaluwas niya ang mga nagakabuhi sing husto. I-claim naton ini Naway na sang bagyo pa sa Ronnie Labos Lord, mga bay kami sa imo Lord, I stand in the gap sang tanan subong. We plead for your mercy nga wala na sang bagyo. Inatunaw namon ini in Jesus' name. I declare healing to those who are sick. Ang mga nagahuyango, dala ka mga tagumatayon, I speak life. Cancer, stroke, paralysis, diabetes, mental problem, get out of that body, be healed in Jesus' name. Thank you, Lord, for your safety. Ginahatag mo sa amon tanan. In Jesus' name, amen. Kami sa paanan mo.
Time spent in prayer is never wasted. I must decrease, God must increase. Si Jesus ang dapat gid nga badayaw. Hindi nyo ko yung pagdayawon di ha. Si Jesus lang. Ang oras alas 8:05 na sa aga. Foro de los Pueblos. Ay may sound irritating, corny, badoy, nagalamho, kadara kag daw nagakadlaw, kabala nga daw ginasuyaan mo ko. I don't care. Ayun, ano day asited, pero pangamuyo! Corny! Yo, grabe gid ang mga kalamidad subong sa Tigbawan, Iloilo, gani kainas ng kagahon. Amakon mo nga sa Tigbawan, may nasunog pa mo. May nasunog pa tong establishment sa Napnapan sa Tigbawan. Amo na ning bagyo, no? Grabe gid. So, hindi mo bala pinsar gid nga nagakatabo ini. So kung ikaw abi gahuyang-huyang lang imo nga pagtuo kay Jesus sa Robert Legaspe, sa Richard Sudario Legaspe, kulbaan ka gid tuod mo. Kulbaan ka gid. Yes, human nature makulbaan gid man kita. Sir John Lee Sarabia. Bati mo ni subong hugtanay kita subong paha sa aton pagtuo. Kung sa gahalog man kay kun do tawhay ganing tanan, kag ara sa aton ang poder ang tanan nga manggad, do katawhay kita lipat kita. Am I talking with sense here? Kaya subo ko, may helicopter to sang Philippine Air Force. Nagtibusok sa barangay Sabod, Loreto, Agusan del Sur kahapon. Sakay to ang Philippine Air Force personnel kay mapadulong sila sa Butuan City para sa humanitarian assistance kay disaster response operations bangon man sa bagyo. Nagtibusok ining Super Huey helicopter. Ining Super Huey helicopter nga nisos. Abi nyo kung ano, ining Super Huey helicopter, pagkita taplis kami ara kita da, kung ano ning Super Huey helicopter. I believe ini, ang isa ka bilog, bala, ma'am, nailing lauseb, ma'am Marie Talia Metzelina, 59.5 million. Ang isa lang ni ka-cost, di subong may kwan ini, may ari ni subong ang Pilipinas, nga units, damo ning units ta, ang Super Huey helicopter, ang ginagamit niya dito sa Amerika, Bell UH-1Y Venom. Twin engine ini, 4-blade medium-sized utility helicopter. Kaginhimo sang Bell Textron sa idalom sang H-1 upgrade program sang US Marine Corps. Tiyang iya niya sa Pilipinas kagingamit, sir, no nito sumbong. Refurbished. Baga refurbished, R-E-F-U-R-B-I-S-H-E-D. Kung sa aton, butsiningon sang tinaga nga refurbished bla, gin-renovate lang, gin-redecorate, gin-panami-namian, gin-pintahan, sa aton tinaga gin-kaayo, or sa Tagalog ni, inayos lang. Hindi sa bago. These were refurbished units sourced through joint venture sa tunga sang Rice Aircraft Services kag Eagle Copter. Hindi ni sa brand new Super Hueys. Ang acquisition kabahin sang project sa pag-augment sa aging Huey fleet sang Armed Forces of the Philippines kay Sir Badal Militon, no? Militon Badal. Butsingon sini aging, no? Ahay, ang mga helicopter gali Sir John Lee ka Armed Forces of the Philippines sa Pilipinas, mga malam doon. Refurbished lang gali, refurbished. Di ba baka refurbished, gin-renovate, gin-redecorate, gin-kaayo, no? Buka galit bag-o, Ma'am Laura. As the years go by, nagaligad na mo, naga-depreciate man ang performance niya. Tidumduman nyo, in March 4 of 2025, nag-crash atong FA-50, nga helicopter sang Armed Forces of the Philippines. Mechanical error to dito sa Mount Kalatungan sa Bukidnon, no? Ang FA-50 nga to, South Korea-made Golden Eagle aircraft. At that time, Sir John Lee Sarabia, Sir Greggy Aracena, duwato ka pilots patay. Sanay Major Jude Salangoy, kag First Lieutenant April John Dadulia. First Lieutenant April John Dadulia, di March, April, May, June, July, August, September, October, November. After 8 months. So, sarorot naman ang air assets ang Armed Forces of the Philippines.
Ang FA nga ini, sir, no, nito sumbong, no? FA-50, ang Armed Forces of the Philippines, Philippine Air Force, may 12 sa ka-unit sumbong. Block 70, Light Combat Aircraft, sobra ni sa $700 million. Kung ga-include ini sang aircraft, mission equipment, logistics, kag training systems. Tiyang Pilipinas, nag-order sini. Nag-order sang FA-50, either maabot by 2026 or hasta pa ni sa 2030. Foro de los So dapat Pueblos. mag-invest agad man sa mga sophisticated nga air assets ang aton nga Armed Forces of the Philippines, no? Galupad ka lang imo da karon, Sir Abner Panaligan. It's like just calling bala nga it's a flying coffin. Nagabaga flying coffin anong bossing ko na galupad nga lungon. Sakay ka dira anang fly at your own risk bala. Fly at your own risk. Sir Plaza kay ginakurako tapos resibuhan nga brand new, no? Sir Badal, idol, pangamusta chimpo no kun ano chimpo subong. Check man ta dugay sa aton nga pag-asa ka Iloilo. Foro de los Inaknales man naton ang kabudlay sa pag-asa. Okay, isa bala medyo kananis na ng stressed man mo. Abner Panaligan, good morning. Las 8:12, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... May bala. Alright! Homeland Power! Ayan sa DTX Mountain! DTX Mountain! Alright, mga kapigyan na dito sa mga kampiyon! And of course, mga kampiyon ni Sasol, Radio Bandera sa Tuna, Subong, Game Fighter Sina, Tayo mga radyo! And of course, ang bunga sa imo magloko. Mayroon sa 100! Aba po, kung na yung ikakwarta, 200! 300! Wow, diba? Tapos isa pa na ito, paano? 400! Wow! 500! 600! Grabe. 700! 800 plus! Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB. Ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo, wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagbati mo, yaya. Ang mga jit-jit ng yaman. Ready? Ilos mo na! Esta ciudad
Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila na guwapa, oh. Sa mga kutos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ang sakit pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-isip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Mino. Babatong kasang isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito na lang alam, ha? Mga batong na panginsang Pisos! Bakalay water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso pa na water sa mga. Aray. Awan. Udang tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay ka. Tara-tara na. Ini sa ikon ko lang binog. 200! Lupa-tupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, how? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga... Lipay sa iko. Wow! Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwatondang hambang naton hep horay lang pero ang yambata K5 News FM. Ang K5 duwang kapalakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode na nag-report na nasa. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang ay. Wala problema doon pa kapag yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Ang oras sa Pilipinas, alas 8:20 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ay, kagaw subong nga nagalagaw.
Nga aman. Damo subong masugata mo Sir Blair Matoliano dira sa drive-thru taxi 2561. Darjali ka na kay Boss Barao dira sa Igtubli Tubungan. Nga nagahingo-ingo, iba na hilanat, ginaubo, ginabarokoy. Bao, duro na lang yaim nun, may lagundi, may kung ano pa da, para lang magtahaw blang ubo bla. Kaya ba notice mo do may something bla, sorry sa mga nagapamahaw, do may phlegm ka no, nga within bla. Nagpanagitlon ka na, nag-inom ka na, tubig, pero do may bilin gyapon no, nag-aaskad tutunlan mo no, nag-asagrak bla. Si bangod ini isang sudden change of climate bla, nag-ulan, tapos sa basa ka, sulod ka sa air condition nga kwarto or opisina, pagwa mo mainit. Damo sang faktor. So ang imuon ta dira para bakod aton immune system, tulog gid malawig. Anong imuon ta? Tulog. Wala sang substitute sa pahuway sa tulog. Inang restful sleep bala. Inabalang tayo yun kagamuok katulog mo nga bisan iyawan ka o kababoy ka mag-iwek sa durunggan mo, hindi mo magbugtaw bla. That is a gift from the Lord, no? Gift of sleep na siya. Kaya may iban galing nga nagatumar na ganiya sang sleeping pills just to sleep, no? Nga makatulog. Pero tiutod-utod. Ikaw yung pag batang mo, turo ka na yun, gahurago ka pa. That's what you call a gift of sleep from the Lord. No? Titulogin lawig. Why isang substitute sa para mayong lawas ta, daw maningkay-singkay ta mayo, kag gaway galoding imo paminsaron. Tulogin lawig 7 to 8 hours. Tapos, tumar ka D3 Bio, DTX 500 may TC. Untating bisyo, inom, sigarilyo, druga, pulaw, ay ginapulos. Ilimit ang screen time. Kag magtumar sang D3 Bio, DTX 500. Foro de los Pueblos. Tapon, ginbuyayaw nyo ang more power ay. Ang iliko 1, 2, 3, gimil ko sa Gimaras, antiko sa Antique, akil ko sa Kape, sa Aklan, kapel ko ginbuyayaw nyo ay. Kay ang rason subong Darjelicana na anada nga magsagad uyat cellphone. Hindi na mabuhi kung wala cellphone. Tigin buyayaw nyo kay astang smart, ang globe, hina ang data ay. Astang internet, otod-otod ay. Di daw amo nalataning palaywansan sang tao to kapon. Ang iban naglobat. Kay wise na ka-charge cellphone nila. Ano ang rason sini? Iban atrasado ang restoration sang power supply. Sang more power. Rizal nyata ang spokesperson, Ma'am Angel Pizzeliar Tan. Ma'am Angel, si Ted, diri sa K5. Good morning. Good morning, Sir Ted. Of course, man, sa imo mga viewers kag listeners subong aga. Thank you for taking our call. Ma'am, 100% ang restored ang power supply sa franchise area sang more power diri sa syudad sang Iloilo, Ma'am Angel? Subong kita, Sir Ted, no, nagapadayon ang ginaobra naton nga pagkaayo, paglibot diri sa mga areas diri sa Iloilo City nga naapektuhan sa sining bagyong Pino. Sir Ted, actually, ang aton diri man nga ginobra primarily is during the typhoon, ara ang team para nga mag-responde gilayon sining mga ginpang report ng mga insidente, mga poste nga nagkalatumba, may mga linya kita nga nasabitan sa mga kahoy. But of course, ang aton diri man nga ginaobra bilang protocol man, kag hindi ka gusto nga mapahamak man ang aton mga linemen. So kung magbasog ang hangin kag pag-ulan, di na call out sa anay nga i-suspend for the meantime ang pag-ubra nila. Ang pamangkot diri nga adi ang medyo iban din sa gihapon, wala isang kuryente as of this moment as we speak. But we would like to highlight, Sir Ted, nga ang inyong pangatubang ta is a signal number 4 na typhoon in the city. Buot Silingondo, kumbaga, kung sa mga restoration processes lang natin, kung may mga amo sinibig na sahi, isang mga instances, Sir Ted, makaya ta 1 to 2 hours, sabi kung wala isang mga problema man ado on the field. But of course, yung mga reports naton is madamo-damo gid sa mga nabaton naton. Kumbaga, it is a way man nga madamo-damo gid siya this time, sir, nga do hindi siya on the like normal day basis natin ng mga operation. So, nagtambak sa ang nga ginhimo nga kumbaga nga plastada ang ever ng mga poste nga natumba gid directly sa mga main road, kumbaga highlights of like natin, sir, na unahon sa ang pinaka-urgent down to the
whole block no light, single house no light, but doesn't mean na siya certain nga, kumbaga, hindi sila importante, taran-taran ini nga mga ginpalabot sang ating nga mga konsumidor, very importante, din siya, of course, nagapangalo kita sang kumbaga nagapangayo kami sa pasensya, diri sa bahin sa more power natin, na-experience nila nga madulaan sang kuryente, but of course, nga ating diri right now nga, top priority din certain right now nagainit na amo nga kadtuan ang pansa ka mga panimalay, pansa ka mga areas, ang good news mabalik nila yun ang restoration or mabalik nila yun ang kuryente sa tagsa nila ka panimalay certain. Oh, kaya hindi kita you have dispatched more powers ang 21 troubleshooters. But hindi man naton mabutang sa risko ang kabuhi nila, hambal mo bala nga gulpi lang maghangin bala. And ti kon amo na to ka baskog sang hangin ni Bagyo Tino, expected may magwayway ng mga linya sang kuryente, may magtanday ng mga utod sang puno sang kahoy, which is very delikado man sa tawo kay base kon may live wire blood Ma'am Angel. That is why nga we have to shut off anay sang power supply. Ano nga mga barangay subong or mga lugar diri sa Iloilo City ang wala pa ma-restore ang electricity, Ma'am Angel? Actually, sir Ted, no, ang very strictly abiding apart, if we will concentrate sa mga areas with, example, amo na specific na barangay, iara gira may mga kapitan rin nga nag-request sa aton sang isolation. When you say isolation, hindi lang siya amo na nga lugar, niara example, di certain sa pihak lang area, niara pagid niya isa ka poste man o isa ka linya naton nga nahulugan sa kahoy. So, silingon, that specific area will be included. So, there are a lot of barangays right now nga nagambal sila nga dakadalahid sila because of this area nga may problema ba sa ila wala. So, kay isa ni sila kalinya certain. So, right now, ang aton dili na pathagman sa aton ng mga consumers na gina-obra na natin ang mga ginapalabot nila kay certain, just like abis sa Metropolis na set up kahapon, halimbawa na lang din siya. Ang sa Metropolis, tatlo ni siya kabilog na poste ang naghilay, may natumbagid niya, niya pull down din siya kahapon certain because ang kahoy is nagsangit and natumba atin niya poste. It took a lot of longer time because kinanglan sa paunahon, i-trim ang kahoy, ikakson ang kahoy sa ating linya. And then around kagabi, mga 8 p.m. napatindog ka ang isa ka poste, nakaayo ang isa ka poste, and then ginbanting ang primary line halin sa pihak ka poste, pakadto sa pihak pagin sa poste certain. So, it took a longer period of time ang ating pag-obra na dispatch ita duha ka team, mga bucket trucks para mas mapadasik ang ating proseso. So, mga certain, kumbaga, hindi lang ang magagmay lang ang mga kahoy, ang ginpangatubang sa madako-dako sa mga kahoy ang nagtigo sa ating mga linya because of iba ni tama malaman so naghilay ni sa kumbaga mas dako sila nga volume sang mga kahoy ang naging clear kaanay sa ating linya. So right now ang mga barangays sir is kalabanan din sa lapas feeder to actually ang ating diri nga areas ng mga sabon tala open na siga na sir, but mayari kita diri nga mga barangays na until now nakabaton kita nga wala sila sang kuryente, which is diri sa may area to be specific sa may recalling ako diri sir Tado kasi din padala diri nga kwan mo mensahe which is kaming Banyaw, Bituon, Pinagsakan, San Isidro, kag Tikod. Plus, ang kami molo, dito may mga areas pa dito nga sa gihapon. Example, Tanira, I believe, until now, doon may mga ginapalabot sa may Grand Plains. Kaya gabi, ang Altachera, yan nakasiga sila around 12 a.m. certain because of this. Kung magkakani fuse busted dito. So, may mga single house no light, single house no light, ang isa ka panimalay nga reported na wala sang kuryente, magpabakit ang whole block no light, amo ni siya ang more than isa ka panimalay, but dako ni siya nga, kumbaga isa sila ka compound, kumbaga nga wala sang kuryente. So, right now, Sir Ted, as we speak kung data, ang pag-istoryahan ta, we have this, right now, 2.72% ng mga consumers o kung 2,805 na mga consumers ang affected nato na wala pa sang kuryente as of this moment out of 102,977%. Ang pamangkot sang common tao, ti isa no abi ma-resort ni totally mahingagawa yan ini subong adlaw, Ma'am Angel?
Sir Ted, actually right now, today niya, at team, another naman siya nga set to gabi is, amo to hambal mo kagi ng exact number, amo to nag-obra until kagahon. So, before 14 teams, until 11 a.m., another pagid niya nga mga dugang, agod niya nga gawon ta. Ang amo ng goal, tingagawon din sa mga adlaw nga ma-restore in sa amat-amat ang mga areas at isa gihapon wala sang kuryente. But of course, Sir Ted, no, we would like to highlight na sa gihapon, ang mga nag-ubra nga ni linemen, mga tao sa gihapon. Kinanglan man sang proper ways to work ang sila nga setup, Sir Ted. Hindi man na sila superhero or superman nga pagapa nila, maobra nila dayon, Ma'am Angel. So at least mapaganagan man ang pag-inquire ng tao. If in case may mga may concerns, anong inyong hotline dira sa buong Ma'am Angel para nga mabato ninyo ang reklamo or concerns ang mga konsumidor sang More Power? Isa pa gina, Sir Ted, no, we have our hotlines open din in siya 24/7 actually, sir, no. But of course, we would like to highlight na hindi man siya from time to time with abi nga kung if ever busy ang line, Sir Ted, no, yun siya masabat because kadamo sumong sang aton nga inquiries nga nagasulod sa ating nga linya. But we have this hotline numbers, una diri ang iya sang More Power nga via telephone 033-330-6673. Next is 033-327-2985. Kung sa number naman, Sir Ted, I believe okay na po ang signal sa mga mobile, sa ating nga mobile internet. Inay na, yala ma'am, kaya at least masulat nila, please. 09? Sige. 0917 63 75 214. 214. So, tapos sara, 0917 63 75 214. So, again, 0919 07 20 626. 626. Yes. Sir, pwede man sila makapadala ng ilang mensahe directly sa ating Facebook page. Pwede ini mga nagkabatong makita nga feedback na hindi ko na sila ma-replyan. Di mo na bala, Sir Ted, we do really reply sa mga messages. But of course, ang nagaling hambal nga ang volume lang yun right now. Kahapon, subong abi kumbaga nag-amat-amat naman padalom. Kumbaga, Sir Ted, ma-replyan, pagin na sila tanan-tanan, mahatagan sang intalupangod sa kung ano ang ilang mga concerns, Sir Ted. Hindi lang sila mag-apura kay hindi lang ila concern ang na-cater sa buong More Power. So lawagon ko lang ni karon na Ma'am Angel ang mga hotline ninyo para sa benepisyo sa mga nagapamati. Ma'am Angel, thank you for taking our call. Makuha lang ko number mo to kay K5 Alexa in case may mga concern bla, maka-message mo ko direkta sa imo. And I'm proud nga halin sa institusyon nga ginhalinan ko. Halin ka man didto, angayan kagidya, ma'am. Go lang, Ma'am Angel, strong lang. Ginapakadlaw talaga kay Kibalo kung halin pa kagapon nga wakal mo sa tan nga estasyon bla, Ma'am Angel. Oo. Thank you, Sir Ted. God bless, ha. Thank you, Ma'am Angel. Thank you, Sir Ted. Of course, madamo din salamat sa imong programa nga nahatagan kita sang kaibigan nga mapadangok ining mga impormasyon nga may ara sa More Power. Sa gihapon, Sir, bukas kita nga aton linya anytime na magsabat sa inyong tawag. Madamo din salamat sa mayang aga. God bless. Foro de los Pueblos. May anghel nga nagkunsat. Ngalan niya si ang Angel Pichiliertan. Ang taghambal sang More Power kung sa eskwelahan ni mga manghod na ini sa institusyon to sa Ateneo de Iloilo sa institusyon to sa Biak Barangay, no? Sa mga konsumidor subong Banuyaw area, Tico, Dinaktakan, city proper area, way pa ma-restore, no? Damo man ang actually ang troubleshooters ang More Power. Galing kay hindi man nila mahapan itanan kay may nagkatumbang nga kahoy, no? I-fix pa nila ina. So minsan yan tagid ina. Kapon, gin-shutdown ginila kaya hindi pwede na gabagyo, matumba ang linya sang kuryente, may tao maglabay da, kadag-kadagid sa live wire. Sorry message ka mo sa contact number sang More Power diri sa franchise area sa Iloilo City, 0917-637-5214. Kunin niya sa globe number 0917-637-5214. Or sa smart number 0919-0720-626. 0919
0933-0720-626. Kon landline, tawag ka mo palihog 0933, amunang area code 330-6673. 330-6673 or 327-2985. 327-2985. Ilista para nga ibutang mo na sa imong tupad sa telephone directory or sa cellphone mo or sa office mo para nga kung may pagkinahanglan ka mo, makadirekta ka mo sa more power. Foro de los Pueblos. Las 8:36, pagbalik ta, kumusta ang probinsya sang Iloilo? No? Sa syudad sang Iloilo, mayara sang 6,621 ka mga tao ang affected sang bagyo Tino. Ara sa data sang Iloilo City Emergency Center, 6,603 ang nagatener sa 112 ka evacuation centers. 1,742 ka pamilya ang affected. Mayara sang 99 ka mga puno sang kahoy kag 14 ka mga poste ang nagkalatumba. Foro de los Pueblos. Pagbalik taman, balikan tining si Kagawad Boy Buga Kalayo sa San Isidro Haro. Again, we condemn the act of the person. No? Why nato niya na condemn personally ang Kagawad gini? Kaya basta may mga factor man, Sir Blair Matuliano. Pero sa crisis situation, hindi pwede nga ang imo nga constituent or constituents pasakaan mo tingog. Balak mo da! So ang approach hindi manami, no? Ang approach hindi manami. We hope nga si punong barangay ang kapitan na sa San Isidro Haro mag-istorya na sa ilang nga Kagawad. Kag hindi lang dira applicable ini sa tanan, be it sa office, sa salakyan, sa marketplace, wherever we are. Nga ang aton kinagabla, a soft answer turns away wrath. Pagambal abi may reklamo, pag-atubang abi sang ang kwada Kagawad or opisyal man na, no, mamba nga sir or ma'am, mangita kita paagi kay gutok gid kita. Inang na-overwhelm kita sa kadamuon, pwede nga makahulat-hulat lang, inablang inanay nga tinaga, hindi nga, ano kaw? Hulat ka da! Balak mo da! Timag ka muna ya, Kagawad, better resign ka kung hindi kayo mo ya makasarang sa pressure. Kung tamaan ka naka-stress diya, maninggit ka lang imo da, kagamang binghal ka. May balatsagon na ng tao mo. O bay luhana, yabi, ikaw bing binghalon, ikaw bing singgitan, malipay ka nga, yehey! Salamat! A soft answer, inanay lang hambal, araw pati mo bata nga. 8:39, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, nag-detoxify, namuling magpaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix, lawas na piluan, diabetes, ligawan. O magkape na sa DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Uy, si Roro Madrid with Lyft. Always work, gamers sa gabi, hangat with tropa, Lyft! Bagong drink para dira, make me drink zing caffeine, kaya ang laban. Biskan anong alihok, hindi atrasan. Lyft mo diyan! Biskan anong amon, silip lang sa ligan. Lyft mo diyan! lift mode na yan! Lift mode na yan!
Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatugas sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Coke, sinigang, mapapakook ka sa sarap. Ang sarap ng Coke at sinigang. Mapapakook, mapapakook, mapapakook ka sa sarap. Mapapakook, mapapakook, mapapakook ka sa sarap. Mapapakook, mapapakook, mapapakook ka sa sarap. Spore Biotics, ang Fortified Probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasig City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A. Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Dako gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo nga ginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, sa ka-sales rep. Sa una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Juni, taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men. Kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 8:45 sa aga. Oras kinatulong sang DTX 500, Mighty C, 1 Calamansi Juice Powder, kag D3 Bio. Foro de los Pueblos. Last stretch aton program, Foro de los Pueblos. By 11 o'clock, may hampang ang Golden State Warriors kontra sa Phoenix Suns sa nagapadayon nga NBA 2025-2026 season. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Hindi gid maributay si Sir Janly Sarabia, si Ma'am Anali Bahade, si Ma'am Janlen Casio, si Sir Floriano Olvido, si Sir Richard Sodario Ligaspe,
si Sir Robert De Gaspe, si Sir Blair Batoliano, sa akto toblasang barangay Kagawad sa San Isidro Haro. Ara na gani sa krisis, sing-alan mo pa imong katauhan mo da mga constituent mo. Abi ko masabad o rapurado, kalmahi lang, no? Sir, inanay lang abi. Araw pati mo nga, manamo dugid nga gutak di. San sambalon mo nga, balang mo da! Di ba? Unbecoming. Ambang ni Ma'am Ningning niya, it's a reminder for us also nga dapat mauntat ng mga jumper sang linya sang kuryente. Dapat mangin fair kita nga bisan ang pinakakubos sa pangabuhi nagapulaw bugtaw, gapaulan, gapainit para mainugbayad sa kuryente, sa electric bill, pero ang iban gapahapos lang paagi sa jumper. Dropin yung jumper ay brobay masugid balay nyo. Jomar Kibrabit, now lang kami nakasignal. Pastor Bob, paikon sa radyo, abi Pastor Bob, mamati ka mo sa K3 FM Kalinog or try abi paliog Pastor Bob ang K5 Pasay City. Mas tunog guro dayan sa Tapas Kapis Pastor Bob, no? May radyo ikaw dayan Pastor Bob kay Mami May. Kumusta ka mo dyan? Way makamo matamaan dyan. Blair Matoliano, thank you sir, 2561. Jomar Kibrabit, Darjalicana, thanks God and we salute the rescuers and linemen sa Ileco nga nag-risk sang ila kabuhi para sa mga tao, but sad to say nga madamo ang nagapangawat sang kuryente para sa ila selfish nga kinanglanon. Hindi ka mo mangawat, mangunyadi, ka mo pilagi dabi. Mangunyadi ka mo da, jumper ka, butangan mo 3 kabilog nga aircon imo, balay. Why na untat-untat ang electric pan, ang radyo, ang TV. Pero ayhan, mangin malipayon ka, naglinag-it ka, nagpangawat ka. Nami gidya nga gabayad kay imo yasang imong monthly electric bill or water bill nga halin sa pinangabulayan mo. Ining mga nagapangawat na, ibang kapangawat, binilyon ka peso sa flood control sa mga proyekto sa gobyerno. Do you think malipayon na sila? Subong, gamay na lang nga kulas na sang dahon sa atop sang balay nila, ginakulubaan na. Base kon kwan na bla nang madakop na sa ila. Alas 8:48 sa aga, ginlantaw tabla Sir John Lee Sarabia, Pastor Bob, ang pattern bala sang mababaskog ng mga bagyo. Atong si Bagyo Yolanda, dumduman nyo si Bagyo Yolanda, si Heian, in November 3, 2013 until November 11, agin napektuhan niya to Hong Kong, Taiwan, Vietnam, kag Pilipinas. Ang peak winds niya naglabot to sa 315 kilometers per hour. Ang perting hangin niya. Ang hangin kahapon ni Bagyo Tino, Sir Jomar, huniman, no? It was also in November man to. November 3 to November 11. Kaina sa introduction naton, Pastor Bob, dumdumta nga subong gidya mismong adlaw, November 5 of 1984, ang Bagyo Undang bla or international name niya sa to Agnes. Perti matong Bagyo Undang, dumduman ko daw way pagani ko sa tong eskwela mo. 895 tong patay, 2,526 ang injured, 275 ang missing, 1.4 million ang nadulaan sa balay, may 201,014 nga nakilagubak ng mga balay. Gabi tong damage sa Panay kag Capiz to, no? Panay area, Capiz area, no? Dumduman ko, Pastor Bob, si Nanay Corning nag-attend to sang Ministry of Education pa to mo, ang MEX pa to bla, Ministry of Education, Culture and Sports nga, praded bla nga nila nga ng seminar sa Punta Villa, pagpauli nila, gabalabag ang jeep mo. Dumduman mo, Pastor Bob, nga duro tisa sa tubang balay namon to, no? Kara, ubosong tanan nga tisa to mo. That was Bagyo Undang. So may pattern si Typhoon Uring, November of 1991 man. Si Typhoon Rolly, November of 2020 man. Si Bagyo Pablo, Super Typhoon Pablo, grabe itong outages to, Category 5, Compostela Valley, Davao Oriental, Agusan del Sur, binulan to ang elektrisidad mo. That was also ang Super Typhoon Pablo, natabo ato, kwan man, Nobyembre man. Anong araw sa Nobyembre? Ng last quarter, no? Check ko K5 Alex, what's the latest sa Iloilo Provincial Government?
kumusta ang halit sang bagyo Tino? K5 News FM. Kampiyon Report. Itagkad ka na mo, gid sang mga panimalay diri sa Iloilo Province ang nagkalaguba tungod sang paglaslas affected sang bagyo Tino kahapon nga adlaw. Based diri sa pinakalitas na data from the Iloilo Provincial Disaster Reduction and Management Office, may 120 ka mga balay na na-report as actually napulo ang totally damaged. Sa Subong, more or less, 88,000 K5 deaths, going 900,000 sa mga pumuluyo ang apektado, din pang evacuate, kag of course, may 23 kita sa mga pananuhanan diri sa Iloilo Province nga din apektado sang aton iyang pagbagyo hapon nga adlaw, wherein kunamo sa mga factors yung ginatanaw diri ang PDRMO, ginbaha, or may aras ng pagpamahog ng storm surge, especially sa mga low-lying areas naton, sa mga coastal areas. That is why naging pakamaayo nga sila ang din paitalong sa preemptive evacuation. Sa Iloilo Province, may na-record man diri nga duha ka taytay kag isa ka dalan nga naapektuhan tungod sang paglaslas sang bagyo, particularly ang Sinibaan Kalikwang Overflow Bridge dira sa may Tingli K5 TED. Kaya hindi maagyan Subong tungod nga nag-usmod K5 TED. Sa din? And ang yes. Sa din ang nag-usmod nga lugar nga hindi maagyan na K5 Alex? Sa Sinibaan Kalikwang Overflow Bridge sa may Tingli. Okay. Ang lapos na siya sa barangay Patag, Barotac, Nevo? Yes. Kalikwang ang overflow bridge na. Kaya na bida, kwan way baral? So, awas ked? Oo. So, hindi subong passable. Oo. Ang Uyungan Overflow Bridge, dira sa may Iagaw, Iloilo, ang siyak na lane lang ang pwede maagyan. So, it can cause traffic dira sa may Panwasang Iagaw. And diri sa may sitio Buriraw, sa may Sara, Iloilo, reported kahapon ang ilang dalan sa may mga barangay or sa sitio sa may Sara, Iloilo, as 4 sang hapon hindi na siya maagyan, hindi possible ang dalan, pero 7:30 kagabi na declare naman siya as passable, K5 TED. So sa Subong padayon palit ang pagsipot ng Iloilo Provincial Disaster Reduction and Management Office and data sa kada panwa kung bala may mga na-record palit yung mga kalitan sa ilatag sa mga areas. Pero di sa Subong, ang just ang aton iyang information from the Iloilo Provincial Capital, magapadayon na Subong nga adlaw kaysa said ang opisina sa Kapitolyo Provincial. Kag may kuha na karon, may regular session ng Provincial Board. So laban naman sini, posible nga hingagawon ini pag-declare sang state of calamity sa mga lugar ko nga natamaan gid, no? Yeah, so far actually, ang... Ano gid yung mga lugar ning naigo? Northern Iloilo gid? Harlin sa Southern? May pila ka mga portion sa Northern Iloilo and kagabi ang Southern kag Central Iloilo. Actually, according ka ni kay Sir Salinas, very lucky gid kita. Kag kumbaga in God's grace, bala doon na protect kita gawa ka, hindi siya amo ka basbog kag destructive. Grabe gito sa pintas-pintas siya dito sa Sibong na to. Perte gito, duro patay to. Kagang baha gidya. Di pag-igo niya di sa aton K5 Alex. Agawon ta kanay. Pag halin niya to sa Cebu, nagbilis-bis di sa may Negros. Binira niya din yung mga area mas Negros, Bago, Southern Negros. Tapos Osos di sa Guimaras, Labay di sa Iloilo. Yan mo na nga, ang hangin ginabi, no? Dari sa aton hangin, pasalamat kay kita. And amo na blang, there's power in prayer git K5 Alex. Mo nang at all times, di ginato na pag-ibaliwala ang pangamuyo, no? Di Ario may pamahog naman si Tropical Depression 1, UWAN 1.
Pining uwan-uwan nga nagaposon tanin niya. Way patagani ka tungkao di sa Bagyo Tino. So ni may office na no sa mga magapayo bulig gabi sa Capitol. Yes, sige. Nga may mga transaction sa Iloilo Provincial Capital, pwede na sila mga kanto no, sa Capitol Provincial to transact sa mga kinahanglanon. Pero kagabi, gin-visit man sa aton nga PDR MOG, si Retired Colonel Cornel Salinas, ang mga evacuation center. Upod yan si P.E. Razalan sa Iloilo Police Provincial Office. Agod nga i-check din personal no ang sitwasyon sa mga pumuluyo nga in-evacuate sa nagkalain-lain yung mga banwa sa 1st District of Iloilo. So kalabanan sa ila, kipagdad, mga kabahin, hindi isang vulnerable sectors o mga kabataan, mga katigulangan na may mga balatian. So sila gini ang prioridad gagawin dala sa mga evacuation centers natin. So after sang ipatigan niya inspection, ang recommendation diri ni Sir Salinas ang pagpahamtang mula sa mga health personnel sa mga evacuation centers naton pag-standby sa mga pulong kag of course no pagpatigayon sa tagging para sa monitor maayo bala may arat sang response tani nga ihatag or ipasuktok sa ila para masigurado nga ang mga kabataan, mga tigulang na kinahanglan sang health monitoring patungdan dayon sang maayo kay Father. Sige, salamat kay 5 Alex. Sige, ang ininga balita ang nagtulong sa inyo sa GTX 500 food supplement at makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kantipan pang mga sabita. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon na balita sa Bishop Putico, Kalingawan sa Iloilo. K5, Burgatan. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday! Birthday greetings kay K5 Lawrence Soliman! K5 Lawrence! Happy birthday! Good morning! Kay Sir Anjo Salmorin! Pa-burger naman kayo dyan! Sir Anjo and Sir Lawrence! Enjoy your day! Why na si Tino? Nangitaan nyo to si Iwan. Tabugan nyo kag pulpuga ulo niya para hindi na manghalit di. Alas 8:58 sa aga, oras, ginadulong sa Clinicas Probiotics kag DTX 500. Amazing grace, how sweet the I know that God can do anything and that no one can stop Him. Nahibaluan ko nga mahimo sang Dios ang bisan ano nga butang kag wala sing may makapugong sa iya. Job 42 verse 2. Sa paghambal sang Dios magaayo ang masakiton nga sulugoon. Just say the word and my servant will be healed. Matthew 8 verse 8. This is the word of God. Dumdumani Ma'am Ludi, gulilaw ang bagyo undang ni Pastor Bob. Nubuabi Ma'am Laura Sumagaysay ang kalikwang dyan, no? Gerald Barsicas, thank you. Eric Suico, kay Sir Eric Gose, Sir Biroy and Ma'am Lori Gose sa Dabong Haniway, thank you. Ma'am Bings, Ma'am Ningning. Ang oras, alas 8:59 sa aga, oras, ginadulong sang Mighty C kag Clinicas Probiotics. Nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Was naman thank you ha. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.